Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:43. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:44. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan maka-aksyon, senaryo na kita sang panahon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya man sang Negros Occidental. Kumustahon tabi ang bugos man nga Pilipinas sa sini nga mga tiniyon. Nagalaom kita nga wala na sang maulanon nga panahon, ilabi na didto sa South Luzon area. Bangod gihapon naga-suffer sang sitwasyon nga makaluluoy karon ang nasambit nga lugar bangod sang pag-alboroto sang bulkan iyang si Taal halin pa sang Domingo mga kaaksyon. Ano? So check naton abi sining material. We have Action Gani Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayong gabi. Action Brian, mayong gabi. Kag sa aton mga listeners, mayong gabi man. Ari ihatag naton lakat sang aton nga chimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Enero 15 to 2020. Hangin amihan ako northeast monsoon nagaapekto dito sa Luzon. While ang low pressure area ato namataan sini nga hapon may antad ini siya sa distansya kapin sa 150 kilometros. Ang kalayoon sa nasidlangan namin nasidlangan o kung is northeast ang hinatuan Surigao del Sur. Kag-ari siya sa 8.9 degrees north, 127.6 degrees east. Ang Cagayan Valley, Cordillera, Administrative Region ng Kabikulan, nasidlangan sa Kabisayan, kaprobinsyanan sa Aurora, kag Quezon. Magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguog nga tuga ini sang hangin amihan o northeast monsoon. Ang Batangas naman kag Cavite na sentruhan, mangin magalumon man ang kahawaan, may naligwin ini nga mga pagulan nga halin ini sa amihan o northeast monsoon kag volcanic activity ni Bulkan Taal. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa Luzon may pag-uum-guum sa gihapon ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May dala ini naligwin nga mga mahinay ukon manipis mga pagulan. Halin naman iniya sa amihan o northeast monsoon. Kag sa iban nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-guum ang kahawaan at nga magalumon ang kalangitan.
nga may dala man ini naligwin nga mga pag-ulan nga tuga ini sang localized thunderstorms. May ara kasarangan asas may pagmadlos nga uyop sang hangin magahalin sa naminhan na sidlangan nagaapekto dito sa naminhan sang Luzon. Kag sa nasidlangan man nga bahin sang sentral kag nabagatnan sang Luzon. Lakip na diri sa aton sa Kabisayan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Kag may ara man nga mahinay hasta man sa may kasarangan nga huyop sa hangin magahalin man sa gihapon sa naminhan na sidlangan. Mabatyagan sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya. Padayon nga may pag-uumgo man ang aton kalangitan hasta nga magalong man ang aton kahawaan. May naligwin ini nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya. Sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may ara kita mahinay hasta sa kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin magalin sa naminhan na sidlangan. Maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabili ng sa gihapon ang kondisyon sa atong kadagatan. Mangin makanay hasta sa kasarangan lamang. Sorry, sir. Okay lang, sir. No problem. Alas 7:34 sini nga gabi, nagahunas 0.3 metro ang kanabawon. Ang taog mabalos karon alas 2:07 sini nga gahon sa takos nga 1.6 metro ang kadalumon. Alas 5:41 sini man nga hapon nagtunod si Haring Adlaw. Kag magabutlak ini sa alas 6:06 buwas sa aga. Subong ari kita 26 degrees Celsius o kung 8.8 degrees Fahrenheit. Ang unig kabugusan sa ato nakatimpo sini nga gabi action right. Aha, ato mga LPA, Sir Gando, nagkalatunaw, gid no? Nagkalatunaw to, pasaka na to sa Luzon, pero ari naman nagulhot naman diri, may ari naman nagulhot diri sa Hinatuan, Surigao del Sur. I see. Kabay pa nga matunaw man na kay kaluluoy sa mga utod tato sa Luzon, Sir Gan. Sir Gan, salamat. May gabi. Yes, sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pasalamat kita sa mahal nga Ginoo mga kaaksyon. Ano? Kaya nag-ugyon ang lakat sang panahon ng LPA. Dadwa na ka LPA mo, no? Nga ginpalayag sang pag-asa. Ngayon ini sila ang nagkalatunaw. So, kung magtudo ang ulan or magtulot-talithing, lala pagidi kung ulan nga daw tulot-talithilang, nga mag-igo dito sa may Southern Luzon nga area, partikularmente na sa mga places yang affected sa Taal volcano eruption. Sigurado gid nga mga muti gid tong mga kauturan naton kaluluoy gid sang ila sining nga sitwasyon. Diri naman sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental, no, sa mga utod naton nga nagapuyo sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50 na. Subong nga adlaw, yari na kita sa Miyerkules, Enero 15. Bao sweldo day, sweldo day. 2020 mga kaksyon, and naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page nga pwede nyo gid makitaan kag mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Nga pwede nyo i-click, share kag likes mga kaaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton subong iyang gabi. Ang aton sining mga issues kag mga balitaan sa mga gabi, among hatagin yung opinion para malingaw pagid kamo. Aha, mas nakatutok kita karon abi sa dalagko nga mga balita dito sa national kag diri man sa lokal. So kada ng mga issues naton, amo nang hatagin yung opinion, and please lang hindi lang ta puro greetings sana opinion kay mas malingaw. Sigurado kita naga-monitor gid kamo, pero nami may opinion kamo, at least maka-share man kamo sa inyo sining knowledge or maka-share kamo sa inyo sining gusto mapalayag sa publiko paagi sa inyong opinion, and hindi lang brutal. I-type dira sa inyo sa mga cellphone kung ipadala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden sa Aksyon
Firing line. Firing line. Sa kinandan onboard na, ini Section Brian Morden, of the nakita tubtob las 9 ang tak na sining nga gabi, set back and relax, upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action. Firing line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong iyang nga gabi? Hoy, ari na, pagbalik iya ni Lieutenant Colonel Jovis Penido sa Bacolod City Police Office, mga kaksyon, nagpasabog sang information kag declaration, announcement, etc. sining nga hapon diri sa Bacolod, mga kaksyon. Pinakasimple nga hambalya sining nga hapon, gintawag niya nga Shabualized City, ang syudad sang Bacolod. Action Oliver. Alaka, do kakululbaan inihaw. Magluwas sina, ginambalan pa ni Lieutenant Colonel Espinido nga kulang sang suporta ang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa mga logistics. Action Oliver para iya sa Bacolod City Police Office. Action. Action. Radio. Radio. Oy, ano hindi nitugal po nga announcement kiti ipalayag tanig karon na sini nga hapon nagsinigabong ini diri sa syudad sa Bacolod. Suliton ko, ginhingadlan ni Lieutenant Colonel Espinido ang syudad sa Bacolod nga Shabualized City. Madumduman ko dayon ng Iloilo. Action Oliver nga ginhambal ni Presidente Rodrigo Duterte nga Shabualized City, ang mayor nila naglupad pakadto sa iban nga pungsod. Action. Action. Radio. Radio. Hasta subong way na nakabalik. Action Oliver. Pero direti lang tawon tani kung ano gid bala ang pinaka-kontenido, kung anong pinaka-meaning, anong pinaka-buot silingon ni Espinido sining Shabualized City nga ini. Nakikadamo sa mga interpretation sa sinimatinan. Paplastaro tanibi with Action John Diaz kina-interview ya ini one-on-one. Sinigid lang nga hapon si Lieutenant Colonel Espinido. A day sa pagbalik niya diri, may mga pasabog na nga mga balita diri sa Bacolod. Action. Action. Radio. Radio. Sa iban nga balita, mga kaaksyon, ti sa probinsya iya sa kapulisan man, asuno iya sa kay Police Colonel Baleros, may ara sang anom tanan ka mga drug group nga nag-exister sa Negros Occidental ti lakip ng Bacolod. Ang ginpang mention din ni Baleros nga mga names ni mga drug group nga ini, gin-mention man ni Espinido. Ti kagabing hambal to ni Espinido, siya ang mga tig-aulo pahumukunta. Hatagan ta sila sang 15 dias nga magkadto sa ila sining konsaya talatapan kag mag-surrender. Kay kon indi, may action na ako. Balantayan, Action Oliver sa Pebrero 1, pagpatak gid sang alas 12 sang gabi Pebrero 1, kung ano nga mga actions ang paghahimo o ni Espinido. Going back to Negros Occidental Police Provincial Office, sa ginmention tana, anom ka mga drug group ang palayag sang kapulisan nga nag-exister sa gyapon diri sa aton lugar. Ang binalbagan PNP, Action Oliver, may gina-monitor subong nga dako nga tawo, hindi dako lawas nga literal, dako nga personalidad nga amo kuno ang nag-supply sang 2.5 million pesos nga shabu nga dadakpa nila sang Domingo. Hulat-hulaton ta kay basi may masakuti gini sila, kabay pa mga kaaksyon. Action. Action. Radio. Radio. Sa iban nga balita sa lokal, i-check naton abi karon ining isa man ka reklamo nga ipadangat diri sa Action Radio Bacolod. Pero hindi ko lang gid anay ni pagpadalman basta reklamo niya batok sa isa ka kapitan. No, batok sa isa ka kapitan diri sa syudad sa Bacolod. Nga karon ni sa isahon gusto ko siya may istorya action an basta na makuha ni siya kuno sang business to operate sa iyang negosyo, hindi paghatagan for some reasons kuno. Sige lang taon tanibi karon abe. Basta magkuha gani sang business permit ti istoryahan ta karon. Sa Bacolod nga mga balita, mag-aksyon, syudad sa Bacolod mangin safe sa tion nga maglupok si Mount Canlaon. Sus ko palayo lang. Palayo. Hindi lang kay bisan safe kita diri. Ari kita sa Negros Occidental kaluluoy ang mga lugar like La Carlota, La Castellana, ano pa ni mga lugar nga lapit dira sa lugar nga ini, Moises Padilla, layo na to guro, no? Kag ang mga areas ng Murcia, amo ni nga mga lugar nga malabot, hindi lang. Mayor Bing kag Vice Mayor Familiaran luyag makita ang listahan sa mga barangay officials
nga ginaligar imbolbado sa droga mga kaksyon. Wais la kita gali ti kaya sa pulis. Ang pulis siguro ti ginasekreto man isang pulis pero ti kon ayoon sang city mayor ti kabay pa nga pagbigyan man sang pulis. Samtang sa balita sa probinsya, magabulos na bakante kung sa bakanting posisyon sa pagkakonsihal sa La Carlota, mahibalaan antes matapos ang bulan sang Enero. At ikay napatay itong alkalde sa La Carlota, si Mayor Jackie Halandoni Makaksyon. Nagsumpa na kinang vice-alkalde niya. So kulang ng ila sa ni konsihal kay ang first councilor magasaka bilang vice councilor o kon vice mayor. So kulang ng konsihal nila hibalaan tani kuro sa katapusan sang Enero. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Antes ko mapapalawod makaksyon sa balita lokal, diri ko anay sa balita nasyonal, hintukin-tukan ko na gamay, standby lang kamo da kay unang yung bukada karon pagbalik naton sa lokal nga balita, si Lieutenant Colonel Espinido dayon ibalandra ta sa balita ta. Mako ni mo yang action deliver ga question ko ganis ko glingon ko mo. Di ba magdeklara kaya sang isa ka lugar nga city dapat may public hearing pa na, may mga presidential decree pa na iya nga ideklara ta na iya nga city nga muni nga lugar. Si Espinido ya gindeklara iya nga Siapulay City iyang Bacolod dayon nya why na. Lahog lang na. Sa balita sa international kita makaksyon, dumduman nyo itong isa ka aeroplano nga naglupok January 8 nga napatay diri ang 176 tanan ka mga pasahero lakip na mga cruise diri kay naigo sang missile nga ginpalupad sang Iran padulong sa Iraq nga dito nakabutang ang US base sa militar makaksyon. Sinigid lamang i-confirm ta pa ini kay ang Islamic Revolutionary Government Corps nakadakop kuno sang suspect. Sining nasambit iya nga palupad. Siyempre, way naman kato ibang nga lagson kitigin ako naman sang Iran government nga ila ato missile sa mga military nga ato. Ti sino pang pangitaon ta kun ditong gauyat sa mga gadgets ka mga missiles sa mo dakpo ni syempre. Pero ti subong pala nabalaan nga may gindakop kuno. Ay check naton abi mas mayo man ganip at least mahatagan man sang hustisyang kamatayon sang 176 tanan nga sakay wala to bilin mo patay ato tanan ang sakay sang eroplano makaksyon nga iya kay Ukraine International Airline. Action! Action! Radio! Sa ibang nga balita makaksyon sa national dito sa Metro Manila nagsalasalang mga tawo to ak makaksyon no kay ginpalapta naman sa social media nga may isa kuno ka clinic dira sa may we don't know kung it's part sang EDSA nga may balatian nga SARS iyaho. Ini lang ginatawag nila nga severe acute respiratory syndrome. Kadelikado sining SARS nga inimo. So ginpalapta sa social media nagkinaran-karan ng publiko sang gin-check ini sang Department of Health negatibo ang report. In short, fake na naman nga mga palapta sa social media. May mga utod gid kita nga mga tig-agi ja ulo mo. Abi paghampang kamo sa social media ina mga jokes, inang kaladlawan, hindi kamo sagi kay mo imo sang istorya, hindi man kamo otoridad, kinaghatag kamo sang problema sang mga tawo. Abot yung ga-enjoy kagakadlaw ni sila guro mga tawo nagasinala kuno himuon kon makabutang sila sang peke nga mga information nga makahatag sang kakugmat sa publiko. Timay lang kay rescue dayon sang DOH makaksyon kag nagpalayag nga fake atong information nga may SARS sa nasambit nga lugar kag wala sang SARS diri sa pungsod Pilipinas. Action! Action! Radio! Update kita gamay makaksyon oy dali gid lang kay ariho ang balita kundi ang tensyon nagasige man gyapon dito sa Iran kag US lakip ng Iraq mga kaksyon. Ini lain ni galing nga pagtotal ban galing lain ni galing akon Kuwait ni galing akon bot silingon nga mga Iran ako si aksyon na may lantos akon mo kay kaina lang makaksyon gindeklara na kagin palayag na makaksyon sa nga POEA ang total banning na 100% sa mga OFW nga magpadulong didto sa Kuwait mga kaksyon. Kini patapos nga grabe gali ka brutal ang pagpatay sa kay Jenilen Villavendeto bla nga nakaabot nagligad nga adlaw diri sa aton nga pinatay sang mga amo niya.
Kay base iya sa ginpagwa nga result sang medical sa iya, tortured kag sexually abused ining nasambit iya nga babae, bastos kasi mga amo na. Ting asawa kontento malang ang bana niya ginausar sang bana niya iya sining ang ila sining katulong to sa ila. Galing kay wait takbalogid sa likod sini no. Tortured kag sexually abused. Sa paglantaw ko, basi bla nadakpan sang asawa ang bana nga gina sex abi ang OFW nangakig ang asawa didto nga nagilinaway sila sa kaakig sang asawa pinatay man ang OFW nga ini. Ina sa paglantaw-lantaw ko lang pino-ino ko lang. Aside sina mga gin-torture siya kag gin-sex pa siya, abused magkaksyon, sexually abused. Nakitaan pa sa autopsy report Action Oliver sa pagkasakit siniho, wala na si Villavende sang utok. Ginkwaan sang utok Oliver. Wala naman siya sang tagipusoon. Wala naman sa tanan nga mga internal organs ining nasambit yang biktima no mga aswang ning mga abi kong kung may aswang sa Pilipinas, di may aswang man to sa Kuwait. Pinangubos kuha ang internal organ sa siniho. Ang utok ang sinuyop nila to sa Puriagaba, pasensya sa panihapon subong no. Aksyon! Radio! Bangod sining grabe ka brutality. Grabe ka sakit nga pagpatay sang aton sini utod nga Pinay, nag-decide ang gobyerno Pilipinas nga totally 100% iban anay ang pagpadulong sang mga OFW didto iya sa Kuwait mga kaksyon. Bisan ako, pabor ko sini. Tistingan taman bin taga Kuwait to nga way sila bin mga OFW to, way sa mga katulong to, kung din sila kabalukang pinaka nami ko nga mag-alaga gid kag mga katulong ares pa Pilipinas mo. Diri sa aton, that's why nga daw kaluluoy kita sa pananawan nila. Pero kung why kita, doon di man mapuslan, maybe gurong sulod sang puloy-an nila, sino mang labas sila to, sino mang himos ang balay nila, pero ginatinuntuhan pa nila. Aksyon! Radio! Ang iban nga balita sa nasyonal mag-aksyon, ti-update kita ya sa Bulkan nga Taal mag-aksyon. Halos tanan nga mga LGUs na dito sa Luzon area, nagpadala naman sa ila sining bulig, mga tubig, panapton, pagkaon, ang pinaka-basic iya nga pangayo sa mga piktado karon nga mga pumuloyo dito sa alboroto ni Taal Volcano. Si Vice President Leni Robredo nagpadulong man to kay na kag nagbisita man, nagdala man siya sang face mask, subong man tubig, mga relief goods, kag gin-check man ato ang area sa evacuation center kung anong kinanglanon kaangay sang bulong, mga hygiene kits nila dira, mga portalets, ba mo na importante gino. So muna nagbisita tong Vice Presidente mga kaksyon timayo man at least makita niya man ang sitwasyon sa nasambit yang lugar. Ang mga apektadong livestock dito karon naglabot na sa 177 million pesos according iya sa Department of Agriculture. Ginpatuma naman sa gobyerno ang price freeze sa mga lugar bangod sa mga tunto nga mga manugbaligya. Kag ang DTI nagpapanaog kag nagpadala sang notice of violations sa 12 tanan ka mga establishmento nga nagabaligya sa mga medical kits, mga medical products kung ano pa dira. Kag ini sila ang pagakasuhan sang administratibo kag kriminal bangod sa pagbaligya nila sa nagalalapaw nga presyo sang face mask o kontabon ining N95 gini mo ning ginapangita kay ti mas makabuli gini. Kung nabatian nyo kagabi makaksyon ang interview naton o kung papangkot naton sa isa ka residente dito mismo sa area sang Tagaytay, Kuwait, sa Cavite area, lapit sa Taal, nga ang isa kabilog nga N95 nga face mask mga kaksyon ginbaligya sang isa ka drugstore sang 500 pesos. Kita mo lang gid ka mga animal klase batasan, no? Imbes iya nga makabulig kita sa mga apektado, ginuno pagid nila ang mga apektado. Ay sus ko, galing kang isang gobyerno tado kakulang man. Puro lang kita paandam, puro lang kita padala notisya, puro lang kita inablando pahog-pahog.
Kung ako ni sa gobyerno, pangharaso ni sila dayon Kiti, sigurado naman, may ebidensya man. Ngati, tamo gina to ng presyo sa ginabaligya nila. Sagi pati ya pulo paandaman. Magamoning yung mga kalamidad nga kadamo sa apektuhan. Sagi pati yung mga paandam criminal cases, mga administrative cases. Kung ako pangharaso na lang, pang prisuho na lang dayon niya. Para magkaladudla, kailin sa una, duway kita nga may ginpaprisong gobyerno kung namuning nga panunto sa mga negosyante Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung mga lapit-lapit lang gani, kamabatian ko nila diri. Suguon ko na lang yung mga affected families to nga iluting nyo na lang ng mga drugstores, kag mga kwanda mo, sudla nyo na lang ay susko nga mga tao kay linit la. La 7-7. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sige, amo nang dulod-dalag ko nga balita sa lokal o national makaksyon. Nagtulotawhay na ginman dito, Well, kiti muna, ara gyapon sa alert level number 4 ang Taal Volcano. Wala pa gid sa declaration ang PHIVOLCS naton nga medyo nagkanay-kanay nga inablang daw kampante na sila, Si Presidente Rodrigo Duterte kay nagpalayag siya gali nga ideklara niya nga no man's island ang area anay. Pero hindi man to forever Ibalik man sila kundo balik naman sa normal na sitwasyon May tatlo to nga na-trap gali, tatlo ka mga gusto mag-rescue sang mga sapat. Sus nagsulod to sila, way sila kagwa, may lang kay na buligan sa mga rescuers to na-retrieve sila, may lang kaway napatay, puro buhi. Halin pa sa nagligad nga adlaw. Ginabawalan to sila actually nga magsulod. Ti sila ngita gid sa diskarte, nakasulod to sila. Ti amura nga na-trap sila, may lang kay may nakahibalo, kin rescue ini sila. Sa dito, may isa na nga patay, isa ka senior citizen mga kaaksyon, gin-heart attack ato siya sang kasagsagan gid sang alboroto ni Taal nagligad nga adlaw. Action radio. Action Radio Philippine Standard Time la 7:09 binasa ton sini nga pagpangalagad. Balik kita diri sa lokal. Sa sini nga mga tiniyon makaksyon, unahon ko sa aksyon John Diaz gikan sa patrol. Bangod sining paglupok sang balita sini nga hapon diri sa syudad sa Bacolod sang nagpatawag sang press conference si Lieutenant Colonel Jovis Pinido. Inibag-o lang siya nagbalik diri sa Bacolod halin sa iya sining vacation, nagligad nga bulan, upod sang iya siniti pamilya. Kundi mas na naglagaw ti out of the line na tadira, Basta nagbakasyon ini siya. Pagbalik niya, nagligad nga adlaw, kagabi na interview gilayon sa Action Radio. Actually, una na batian diri sa Action Radio ang pagbalik niya sa syudad sa Bacolod. Kag may mga information to siyang naging palayag nga ti hatagan niya sang 15 days nga ultimatum ang tanan nga mga involved sa illegal nga droga kag magapadulong sa iya sinitalatapan kung gusto nila until December o kon January 31. Pero kon hindi by Feb 1 may ara na sang himuon nga tikang si Lieutenant Colonel Espinido mga kaksyon. Ano ini nga mga tika nga muning balantayan gido? Kabalo naman kita sulito naton si Espinido ginpadala ni Presidente Rodrigo Duterte diri sa syudad sa Bacolod. Kag kumadumduman ninyo nga si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag, you are free to kill. Amo nang palayag ni Duterte, hindi ka makulbaan sa aksyonan. Libre ka nga magpatay pagkadto niya diri sa syudad sa Bacolod. Sino mabing di magtalang espiritu. But despite of that statement, sang presidente to Espinido makaksyon, ang dinakpanay Action Oliver sang droga, nagaduging mangyapon Kamako mo na may 18 milyones, may 9.1 million, ina sa pilala na kasimana, so ara gapon mas naglala pag gani ang sitwasyon. Do sunlog bala sa kay Espinido mga kaksyon. Pero, sining hapon, liwat nga nagpapriskon ining kontrobersyal nga polis nga yari karon ginasign diri sa Bacolod. Kung anong kinakakaundan sini, check naton sa Action John Diaz. Police reports. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action John, mayang gabi.
Aksyon ng Brian madamo sang nahidlaw no kag nagahulat kinabi sa tawag nga accomplishment o performance sining isa ka kilala o kunabi kontrobersyal nga pulis nga madamo na nga mga banwa konsyudad probinsya mismo sa pungsod Pilipinas sini siya nga gindesignar kag mismo si Presidente Rodrigo Duterte pa ang personal gidya nga nagaayo o kun nagadesignar ko sa diin sa action block ipahamtang karon matapos ang halos 2 ka bulan nga bakasyon balik na sa pagpangalaga ko pagserbisyo sa Bacolod City Police Office ining si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Siya aksyon na Bray ang nagaserve bilang BCPO Deputy City Director for Operation o kumakabig with third in command aksyon Bray sang headquarters sang BCPO. Kagabi, of course, sabatian sa tamang kaksyon una diri sa aksyon Radyo Bacolod ging konfirmar na nagbalik na sa pagpangalagad sa kapulisan o rather diri sa BCPO si Espinido. Kag tamo na kagabi siya nakakwasang iya konfirmasyon kag pagpayag kag pilaman ka mga insahe paandam sa mga drogista action bright. Sining hapon, liwat nga nagatubang sa katapos sa media si Espinido. Kag may pinadiri sa mga punto kang gilbuyan, isa gid sa pinaka-highlight action bright. Actually, ang pinaka-pulihin niya nga statement nga official ginpayag sa media nga iya gintawag makabig ko nga Sabulay City. Anong ginatawag nga Sabulay City? Ang strad sang Bacolod Action Bright. Sunod rin kay Espinido, ang basis sini bangod sang kadamuon sa mga accomplishment. Magsalika accomplishment madamo sang mga droga o kung anti-illegal drug operation nga ginpatigayon diri sa suradman sang Bacolod. Wala labot sina medyo nagko man nga volume sa illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan. Apang sa piyak sina Action Bright, isa man ka pala mong kutanon, diri kay Espinido kung nga wala sa gyapon kakauntat ang negosyo sa illegal nga droga sa sunod sang Bacolod. Amo na abi ang pila ka mga primary bases ni Espinido kung nga gintawag nga sa Bulay City ang sunod sang Bacolod Action Bright. Kaya balang pagigambal diri ni Espinido dugay na kag madalom ang problema kung illegal nga droga ang pagambalan diri sa sunod naman sang Bacolod. Sunod diri kay Espinido madalom kay iya pagpati base madamo og gidman sa mga protektor sa illegal nga droga. Rason kung nga wala nga kadlok ang mga drogista sa pagbaligya ko nabi pagsulod sa negosyo sang illegal nga droga diri sa sunod sang Bacolod Action Brian. Wala labot sina, of course, ginkuha man diri nga bases ni Espinido nga makabi nga sa Bulay City, mangod diri sa kabilugan nga isla sang Negros Occidental. Ginpayag man diri ni Espinido nga may anom ka mga ginaaligal siya nga naga-exister nga mga drug group action bright. Isa diri nga ginawag tiyang kilala nga Beria Group nga sunod kay Espinido. Iya pinakaling information diri naga-operate sa sunod sang Bacolod. Yara man ang The Quadra Drug Group. May ginmensyonat pag-isaksyon Brian nga Tolentino Drug Group, may Ramos Drug Group, may Kamaray Drug Group Action Brian. Kag may pagit isa ka drug group na pala niya nga gina-monitor o kung gina-surveillance. Amo ni ang pila niya ka mga bases, no? Yan, magaling ni Espinido, mismo kamo sa media makaibalo sina kay kadamo sa mga gina-report ninyo nga mga operasyon sang mga kapulisan batok sa illegal nga droga. Ang pinakauli action by of course diri sa sunod sang Bacolod, ang milyones nga balor sang illegal nga subungan na recover sang mga kapulisan. Pero action dyan, anong intensyon ni Espinido nga ginhambal nga gining siya Bulay City ini kiti isa ini kadako nga panawag naton isa ka dako ining mangin problema pila kadlaw ang syudad sa Bacolod kun hambalon nga amo ni siya Bulay City basi mangin subject kita diri for something abing makahatag pagid sang dako nga inablang bubot silingon ko basi mga investors ta ano nga sitwasyon maproblema pila kadlaw. Action Brian Balderin Espinido, posible nga ay gamit na bilang positibo, mabala ko ng pananawan, ang pagkatawag sa Bulay City because iniabase sa accomplishment Action Brian. Madamo na gambal nga pwedeng pagduging sa illegal nga droga sa ito diri sa sunod sa Bacolod, pero ginabase sa gyapon nila kung ano ang mga accomplishment sang mga kapulisan. Dito sila nagabase Action Brian kung anong resulta sa ilang mga anti-illegal drug operation, hindi kung anong ara naga-exist nga wala pa nila na ibaluan. Kag isa pa ba si bala ma-misinterpretar sang iban ini kag ano mga reactions action na John? Yes, Action Brian, no? Ang magaling ni Espinido,
ganun yun, no? Sabonize. Dahil kasi damo ko, no, sa mga accomplishment ang mga kapulisan sa Bacolod. Nga, hindi nalipod sa ibalo sa ato mga kakson. Mabatian Manila, no, diri sa Surado Bacolod, ang pinanaton kag ginapabalita nga madalag ko nga mga na-recover nga mga illegal nga droga sa mga anti-illegal drug operation sa mga kapulisan ng Sombray. Actually, lipot gid lang ang explanation diri ni Lieutenant Colonel Espinido kay sa makunugani nga hindi magiguro makakabig nga dalom gid man ang problema sa illegal nga droga, especially nga mismo ang presidente ang nagdesignar si Sombray nga diri pamtang sa Suradsang Bacolod. Yari si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Na Shabulay City po yung Bacolod po, sir. Sa inyo na, mismo kayo magsabi, kay kayo man taga-media, alam nyo na palaging nag-accomplish ang mga police station natin. Panay palagi ng huli. Yung nga ang tanong ng iba na media na, bakit hindi pa ba naubos ang Shabu? Bakit marami pa ang nahuli? Ganon, Shabu. Ay, gano'n pa. Pero sir, malaki po yung supply dito, sir, na pumapasok, sir. Hindi tayo makasabi kasi hindi man natin pa nakuha. Right after, hintayin na lang yung report. Report man lang yun ninyo. Hintayin nyo na lang para magtulungan tayo para makuha natin yun dito. Right after, magsabi tayo na malaki pala. Ganun pala. Ano lang. Hindi mo kasi. Action by nabatian si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. So, may explanation, nga more on positive, kaya damo kung nagka-recover, ang lang yung tawag niya, o ginakabi-kabi nga Shabulay. Pero nagapatid rin siya sa piyak sini, malapit na tinihon, masolbar ang problema sa illegal nga droga ang Shabulay. So, do ka doble, gila sang iya sining buot silingon action dyan. Shabulay means nga damo sang nagkaladakpan, so dira na to makitaan nga damo ginman Shabu. Yes, ang isa diri Shabulized meaning nga may nagasinulod gyapon kiti damo gyapon nga kaladakpan. Amo nang negative nga side action dyan. Yes, Sombray mo na no ang iya dira nga pag-aplastar sang punto niya diri sa inabatian sa iyang interview action bay. Okay. Sa piyak gambahin, ang badari ni Sir Espinido, madamo siya sa lugar nga gusto din sa designar. Na ibalante naging kontrobersyal ang pagka-assign dito sa Banwa sa mga parohinog at sombra. Kung sa rin ang ginakabig nilang lida dito ang napatay sa operasyon o kung nabi anti-illegal drug operation sa mga kapulisan. Nga siya man mismo nagpamuno sang operation at sombra. Ang area man sang Leyte, sama na pamuno sa anti-illegal drug operation. Kaya balaman action bright, gilayon man dito nga na amat masolbar ang problema sa illegal nga droga. Pero may pinasahig ko ng strike ko ni kumparar ang Bacolod sa sining nga mga lugar. Ang balik sa Espinido, kay nasa itong interview, sa iya ko na obserbasyon sa buong nga mga tinigyon, especially sa una sa nagabot sa Bacolod, wala niya nakitaan ang natawag nga logistical support. Suporta sang lokal nga paguluhan sang syudad sang Bacolod sa paghatag abi agud mas mabuligan ang mga kapulisan nga mas mapapos ang ila naman nga trabaho. Action dyan, i-clear ta lang ang logistics ang ina-mention mo ining mga pagkabutang kinahanglanon sang pulis salin sa LGU ha kay para maklaro to sa aton nga mga tagpalamati action dyan. Exactly, action Bray. Mga gamit in short. Yes, sunod rin kay Espinido action Brian nga kinanglanon nila kuno sang mga kagamitan kaya lamang sang salakyan. Ito of course kinanglanon ni kuno nila sa pagpatigan sang anti-illegal drugs operation. Kinanglanon man nila sang suporta mismo sa kapulisan hindi lamang kagamitan kundi kangay kuno sang mga pagkaon abi para mas maganahan kunong pulis. Lalabot sila reward posible sa pulis kay ti dobulig kuno mo kaya mo nagirobra sa ibang mga banwa. Ito mo na yung pananawak Sombray. Action dyan, pasensya, gusto ko isa-isahon na kay para maklaro tayo. Una, salakyan. Yes, Sombray. Okay, kaduwa na ito action dyan? Ikaduwa ko pagkaon. Mga pagkaon, mayroon sa gamit lang ang pagkaon. Ikatatlo? Tatlo, reward money. Reward sa money. Sa mga pulis nga makadakop sa mga durugista, abi nga makabig. Okay, salakyan. Una kita sa salakyan. Ang Bacolod Subong, kulang gid man salakyan action dyan kay nakitaan ko previous administration ko ilabot ya sang previous administration naging recall talang gin remind talang ang mind naton nga may ara sa mga kita mo ni mga back to back subong wala ilong blang salakyan na may riskyo nga ngala na. Gin purchase na before ni Anay Mayor Monico Puentevilla. So may ara. Sa ginaan may utang pa na eh. Why pa na gani mabayaran kung action dyan mo. So iyan isang syudad.
So pinaka prison administration subong, wala pa sang may naka-donate dira ang syudad sang salakyan action dyan? Amo na ang pamangkuton pagsumbray kay Police Colonel Henry Biñas. Kay ini ang observation pag-abot niya ni Espinido diri sa Bacolod. Nga daw mo na obserbasyon niya nga wala may ginatag or rather wala sang ginatawag nga logistical suporta para sa mga kinanglanon nga mga salakyan, transportasyon nga kinanglanon sa mga kapulisan sa pagpatigay nila sa mga anti-illegal drug operation. So meaning, ining duha ka mga bihikulo nga ara sa mga police station kiti may ara tada sang Cimarron ang tawag sina mo. Back to back, kag may ara sang do Hilux patrol nila nga laba, nila uloya, duha initanan, kulang ini sa pananawan gid Espinido action dyan. Kulang kay ang pagpati ni Espinido action Bryan, ang station drug or station specific election may ara sila kaugalingon Manila. Okay. Ang BCPO in general sa Surat Kamako, may ara man na kaugalingon Manila action Bryan nga mga pikang o kurabi nga mga anti-illegal drug operation, mga operation batok sa mga wanted person nga sila mismo nagapangamot. Okay, balikan sa action dyan, ginaisa-isa talang ni para maplastar tagid sang tudo. Kaya kadako gali sang participation dapat sang city. Pero mamangkuton tagid ni karon kuno nung senaryo sini, no? Kaya kamagambal kita sa lakyan tuod, sa amo ni kadako nga syudad sa Bacolod, ang mga krimen diri action Oliver wala tuo mo. So kinanglan sa aton sini nga mga kauturan, aton sini kapulisan ang salakyan mga duro action dyan. Yes, action Bray. Eh, for example, ang Bacolod City Police Office may ara na mga units ng Intel. Kaya balilain man to na iya ang unit ng mismo sang station. Kung may mga aksidente, tiyang station niya respond. Pero kung may operation ang CDEO, salakyan niya ka CDEO ang ginagamit nila. Okay. So, amo nang ginapangitayan ni Sir Espirido nga possible may support. Paano nagkadto sa punto nga nakadumdum sa Sir Espinido sa support sa salakyan na ginatawag? Yes. Kaya kinikumparar ni Espinido Sumbray ang mga operation niya tinalikdan sa ibang lugar. Isa ka gimension niya diri dito sa area sa banwa sa mga Parohinog. Nga Lao, Sumbray nagambasa kuno sa alkalde. Sir, mayor kinanglan ko pulo ka salakyan or pulo ka motor para buligan mo nga mo ng kampanya. Ala ko na aktibo, Black Sumbay, nga pagkasunod nga adlaw, kung may available na resources ang city, na gusto nila buligan, gila yun pagkaga, nag-abot ang bulig ang Sumbay. Okay, dali, gid lang. Gin-mention mo gid ang motor, kadamo, motor nga gin pabinditahan sa nagligad. Ito pangitaon na aksyon dyan, ano? Sige. Yes, Sumbay. Mapatiyan ka lang sa ito makaksyon sa interview naton. Nga ang motor, ginawag ni Espinido. Sunod ang Sumbay, ang bako na din Espirido nga nalawagin ang salakyan. Kahit kinanglanon, ginila ko no salakyan. Once magwa ka, no, kadto ka sa lugar ng operation, ang salakyan kinanglanon. Yes. Actually, may dumay pa pitik gamay, pero nga dogin dalay sa medyo may pagka-joke-joke. Okay. Dito ko no sa lugar, iba niya nga gin-assign na Sumbay, ang gasolina, kung yung libre lang mo. Tidiring gasolina, iya ginaayo pa sa mga negosyante? Pero ang balis Espirido dito sa ibang mga lugar, kay ti gusto liguro sang banwa kuno kagina nga magsuporta sa ila. Duging gaan ta kuno yung gasolina ng Sumbray. Nga pag gusto to siya kadto patugong, permahan niya lang sa pulis, ang lokal nga gobyerno ang nagabayad. Do may ari man na diri sa aton action dyan mo check na karon kay Vice Mayor Elsen Familiaran na. Sige, go ahead action dyan. Damo na ko nung ina tong sitwasyon ng Sumbray. Kinaya observation ni Espinido. Ang balyati hindi mas kuno kinanglan o hindi mas pwede magbutig kuno nakita niya sa subong. Kaya mo nang kulang. Ikadwa action Sumbray yung plastarya is ang reward money. Reward money. Kaya may example sa action Sumbray nga dito sa mga naandan niya na o sa ibang lugar na kung sa sa gipang-assign para mas maganahan ang pulis do inaya ko Sumbray hindi niya nga require. Pero do inabala do bulig no sang gobyerno nga do ginapakita nila nga tampad sila sa pagbulig nila man suporta nila. Ang ibang kuno nga banwa nga ginassign niya sa sudad yata ko na 30 mil nga reward sa pulis nga makadakop sa lagko ka maisda kung high value target nga madakpan sang pulis. Ito na action dyan nga reward guro kabalo ka do alang para sa ako niya do kalang alang naman ang reward kiti may sweldo na sila mo. Ang sweldo nila, ang mandate nila to apprehend, to implement sang peace and order, di mo na nang ginasweldo sa ila, so hindi na ta dapat maghulat pa sang reward halin sa city or LGU action dyan. Yes, action ba? Amo na ang statement. No, titamo reaction about that one. Isa diri nga gin-meet lang man ni Espirido
amo na ang suporta gid mismo sa mga kapulisan, security nila Action Bright kag iban pa. Pagkaon, anay. Anong pagkaon nga wayag sun dyan? Ang pagkaon is ano lang to ni do pasaring ba ni Sir Frido. Nga do part before, of course, siguro may mga support man dara sa food, something sa mga pulis. No? Ay na do hindi na action by obligatory kumbaga ginatag sa pulis asang gobyerno. Inay do freebies kun bala kumbaga ginapulig sa ilan. Ari nga pabati naton ang pagpahayag ni Lieutenant Colonel Estrido may angot sa sinin naman nga obserbasyon ng Sublime. Of course, action dyan, nilang gino, kay magambal pagkaon, kapoy man to dyan kung masupay ka sa gutom nga rakas operation action dyan mo normal gin man, no? Pagkaon ka ng lano, no? Especially, kung mag-anti-illegal drug operation ka, basta pagkabalo nato ng Sublime, tikadamo naman sa mga drug operation na interview nato ng mga hepe, hindi na action by nag-take 1 hour. Kita tagbilog ng adlaw nga bantayan mo gid ang imong subject. Gusto na. Special kung lagko bala nga mga personalidad nga maduludanlog. Isa ginapunawan bugtaw na nila mong natiniran. No, meron ganing pinaka-ibaluan ko lawig is lapit 2 ka adlaw. Ang kwan ang tawag sila ni action dyan sa pinaka-kwan ng pahulom. Ginapahuluman nila, kumbaga. Pahulom sila dala sa lugar, no? Bantayan nila. Ang CDU before, meron doon duman ko nagpahulom gid sila sa isa ka lugar o diri sa sulat sang Bacolod Action Bright. Pamatayan naton si Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Sa Albuera, nagtulong ang LGU sa pulis. Sa Osamis, tinulungan ang pulis ng LGU pa rin. Yung support ba? Sasakyan, reward system, allowance sa pulis, pagkain, bigas. Dito wala. Ang tinanong mo ako ha? Ang totoo lang sa akin, hindi naman ako naghintay ng tulong. Yun ang kaibahan. Nakinig si Mayor Ring. Sa trabaho, yung rest at saka mas madalian, mas grabe yung dalawa kay mga high profile very kuan yun, mga malaki sa Visayas. Malaki pa kay Udik Tanga, no? Nataga Region 6 yung Paruhinom exists for almost 40 years sa whole Philippines yun kasi they are organized crime groups, kidnap, ransom, bank robbery, sali ng drugs. Dito malalim kasi para ang tao bulag ba o nagbulag-bulagan lang ba, di natin alam kung ano ang LGU, saan sila saan ang side ang na dapat sa pulis, ma-encourage naman ang pulis, magtulungan ba ang LGU? Sige, mag-drug test ang LGU, magtulong kung ano pulis, ano ang panyo. Hindi ako nagturo yun ba yun ang makita natin na yung cooperative, united ba? Okay, magkuhan sila para makita din sa pulis, kuhan sila. So ganun siguro ang pagtingin ko. Bago pa ako ngayon dito, tingnan ko, we will observe sa movement ng LGU kung ano at saka yung judiciary. Kung may tulong ba ang judiciary, yung prosecutor's office, yung court. Kung ano din, wala akong problema as long may police. At saka, hindi nga ako, naka-experience ako na nagtrabaho ako na civilian ang kasama ko, walang police. 12 years yun. So, ang sa akin lang sana yung gasolina ba yung hindi pa kasi makatakbo kung so far wala mang kuan dito sa nabutan ko wala sa ngayon talaga kung tanungin niyo ako kung mayroon wala man wala so paano ko capability ba no wala pero I will do my best no. Pinaka the best dapat ang LGU mag-offer para naman okay. Ang kagandahan nito kung mangyari na masolba natin ang problema, benefited all ang government, ang LGU. Yeah. Depende kung anong gusto nila. Kung 10 pirma ko, gawin ko para, mano naman kung mag-request tayo, pagkatapos sa ilalim lang ilagay, so wala pa rin. Ang sa atin, maski wala namang request, actually, for your information, kay Paruhinog, Sir, I need 10 vehicle, 10 motorcycle. Ngayon, nagsabi ako pagka umagan, deliver ka agad. Walang pirma. Sir, dapat may reward system. Bawat mahuli, may 30,000 na tanggapin ng apprehending officer, arresting officer.
Sir, may gasolina. Okay, binigyan ako ng gasoline station, walang limit, magkuha. Ang punto ko ba dito, kung gusto mo, walang problema. Pero kung hindi mo gusto, maraming kailan ba? Sir, sa akin basta nagtanong man kasi kayo sa present na yun. Sana ang pagkuhan ko na ganun pa sana sa ibang bayan ang kuhan ko, ang kooperasyon na makuha ko. So it means that you urge also the cooperation. Action by nabatian si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Salakyan, gasolinahan, pagkaon, reward, action dyan. Patanan ng kinanglanon, ginila nga mas makabulig nga madakpan ining mga drogista dis makulod. Exactly, apat action by. Kay Sir Rodrigue Espinido, kung police power ang pagambalan, why siya problema? Miss ko sino ko nga police, ang magupod sa iya, okay gid lang. So isa sa naton gipamangkot sa action bright, sir, ikaw ang magapamuno sang bilang isa rather nagapangalan bilang Deputy City Director for Operation. Sa idalo mo dra ara ang umbrella mo ang City Drug Enforcement Unit, Intelligence Operation. Ang action bright sa iya sa gidman kuno ang mamuno sang CDEU. So wala labot nga sang Deputy City Director for Operation sa iya gin designar bilang special task ang City Drugs Enforcement Unit. So kipamakot naton si Espinido kung kinanglanon niya bala sang kung may ara sa gusto nga mga pulis nga siya ang gigipili agidabi. Ang bali intindi niya sa mangita sa iban kung anong ara dala nga pulis amo nang iya action bray nga gamiton, amo nang mangikaupon niya sa kampanya batok sa illegal nga droga. Pero ginambal ba diri sa Espinido, kinanglanon niya tani babae nga pulis. Nga dugang dala sila grupo action bright. Kay in terms ng pagrekisa, ang Espinido mas mayo kung may babae para instant kung may mga babae nga madakpan. Kung may babae nga madakpan ang statement niya, masapos naman para sa ila. Ilabi na subong nga dugi na angan-angan, bulan sang Pebrero action bright ni Sir Espinido. Bantayin nyo lang, no? Kay tigin pamangkot sa kung may ara, dako, ambilati, posible, dakong posibilidad, nga kung hindi pag nagsubay magkopera sa mga kapulisan sa ginatag nila nga 15 kaadlaw nga ultimatum. Ang 15-day ultimatum, amo ning nabilin sa bulan sang Enero, ang Balis Sir Espinido, amo na nga bulan at tagusin nyo para magpadulong kamo sa akong nga opisina, para maginon-anon sila sumbray, kag para magbulig kay Sir Espinido. Kung may baluan sa nga wala na palapit sa iya, nga alam si listahan abi, nga hindi gin magsukay talaga o cooperate sa kapulisan o ko sa gobyerno, hindi na sa pagangkaton. Kag hindi na sa aksumbay, magpakita pa o kung magpaistorya pa kay Espinido. Kay ipaidalong gid sila sa nagakaigong ang proseso sa pag-aksumbay sa anti-illegal drug operation. Sir, abalamon, ano na mangin bloody, madugoon, balang kampanya, batok illegal nga droga, abalang si Espinido, kung magbato sila, madugoon gid aksumbay. Hindi na lang magbato, no? Yes, ari si Lieutenant Colonel Joby Espinido sa liwat. Ang sila pa rin, so far. Sir, logistical. Ang inano ko lang, babae ba na makasama kasi sila ang mag-search. Babae man talaga ang mag-search. Kung babae. Pwede nga, mas mabuti nga, mas marami ang babae mag-search sa lalaki kaysa ang lalaki mag-search sa babae. Hindi man talaga pwede. Sir, yun na. As a DO, kayo po yung head. Pero sabi po niyo meron pong special assignment or task group. Di yun, si DO na. Kasi ang si DO, hindi man ka-partner yun sa operasyon ng DCDO. Iba kasi ang CDO kasi may intel. Under lang sa office ng DCDO ang CDO. Ang may nabatian si Police Lieutenant Colonel Salawata, Joby Espinido. Karon ang matabo diri ang tingala man niya karon ang mga drug group ding ipamention natin anom nga dani ni nga kun ano matabo sa ila kun magkooperar sa kapulisan. Aba diri sa Espinido, kumo may ari na sila sumbray nga mga warrant ang iban o kung kumo abi nga tibay watchlist sa sila ara na ilang sa watchlist buligan sila ni Police Lieutenant Colonel Espinido lakip man ang ila mismo nga seguridad. Amo na kinahanglan nila magpadulong sa opisina ni Espinido para magkigainon anon kag masugid nila kung sino bala ang protector sa likod naman sa negosyo sa illegal nga droga sa syudad sa Bacolod kag isla sa Negros Occidental. Salwat si Espinido aton pamatian. Tulungan na natin sila na masulpad yung problema sa warrant. Kasi sila nagamit natin Ano man ibigay natin sa kanila in return na sila tumulong sa atin. Yung iba nga kasama
Pero hindi natin masalit sila kasi yun ang tumulong sa atin. How about your safety, sir? Lalo ng safety. Kung mamatay ako, mamatay sila. Amo tong sumbay bali ano kung mapatay sila, rather kung mapatay ko, di mapatay mo sila. So gawa mo nang iyang last statement ang sumbay with sa amo sila naman no. So amo na panumdom yan na diri sa publiko, especially sa mga kapulisan kit wala maging o doon ang posibilidad ang sumbay. Na kung ano man matabo siya kampanya, posible magalain siya sang statiya pero bantay lang na sa mabot naman nga mga binulan. Ang kaundan sa press conference kay na dito naman sa area sa Bacolod City Police Office. Nagabalita ang itaglibat sa Bacolod Action John Tias. Una sa na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action John sa patrol kompleto nga detalye sa ning press conference ning hapon with Lieutenant Colonel Jovis Pinidok. So, ginpalayag malang ni Spinido mo. Una, nga nangin siya bulized city ang syudad sa Bacolod because nga tiya mo na sa kadamoon sang dinakpan sang kapulisan. Ti positive ina nga reaction maybe sa part ni Spinido. Tido ka nami. In fact, gani kung ako patrantaron, daw gin, kwanya, daw gin, panginbulahan niya. Daw gin panginbulahan niya sa kadamoon sang kaladakpan nga siya bo diri sa syudad sa Bacolod. In short, compliment. Hindi iya kay Kwan kundi compliment mga kaksyon. Galing, tiyan mo na, may kakulangan diri sa syudad sa Bacolod. Gas, halin sa LGU, gas, salakyan, additional nga salakyan para sila sinimadasig pagid nga operation. Ang pagkaon, at hindi bang gusto ni Spinido nga magsupay mga tao ya, kagang kapulisan, kag ang reward money para sa pulis mismo. Hindi iya sa kung sino nga makatudlo nga mo ni ang mga drug lord o kung sino man nga mga kriminal nga ila sili pagadakpon. Kay suno sa iya, mas maganahan pagid Action Oliver nga magpanuhot-suhot si pulis kung may tag 30,000 nga reward money halin iya sa LGU. Action! Radio! Abi palabot ni subong bisa kay Vice Mayor Elsen Familiaran ang iya sining mga hingyo. Actually, why siya nagapangayo? Why siya nagapangayo suno sa iya? Pero sort of naman to, do pitik-pitik na malang to nga need na mo niyo, nga mo sini mga kaksyon. Da mo malang yapon nga sitwasyon, Kaya inang tawag naton nga, tawag naton mga kaksyon, nga inang ginpalayag yan mo. So biskan nga wala pa nangayo si Sir Espinido, kay nabatian naman sa mga gabi, we don't know kung paano itratar ini sang syudad sa Bacolod. Pero pag intindi ko ang syudad sa Bacolod, may mga ideya naman, I mean may mga bulig naman posible sa Bacolod City Police Office. Oo, sa na-mention tanang salakyan dira, nga iba nagkalaguba naman gani na, halin na sa LGU mga kaksyon, pero nagligad pa ng administration. May mga motorsiklo man na gani, man nga ginpang provide man sang LGU mo, no? Ining pag-uso sa motorsiklo na blang dalagko nga ina. Roser, balang tawag si Action Oliver, no? Roser 150, ganim 125. Kita ta na mo, inang ginasakyan sumong sang kapulisan ta. Pagkaon, ti ang pagkaon way tekbalo, no? Kung anong sitwasyon sang pagkaon nga ini, kag inang gas mga kaksyon. Sige, ang mga negosyante diri sa syudad sa Bacolod, nagakuan magani mo. Gusto ba maka-provide sang makahatag sang gas man sining nasambit kay kapulisan sa syudad sa Bacolod? Sige, pause ako for some commercials. Pagbalik naton, try naton nga malambot si Vice Mayor Elsen Familiaran, no, sa sining mga sitwasyon. Ang mga balita Action John Diaz dulong sa aton sang MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Amuning duwa-dunganon ta para kompleto ang aton sinikaw galingon sa suplemento, food supplement sang MyTC kag Xanton Plus Herbal Capsule. Standby pagbalik naton, dugangan ta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest.
We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports first portion. Action Reports second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Aksyon Radyo. Aksyon
Brian Morden sa Action Firing Line. Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:51. Ginaendorso taman sa inyo maka-aksyon ang DTX 500. Dininiga panubo sang level sa sugar sa isa katao nga kausa iyasang diabetes. Kompleto man ni sa management liver detox sa paninlo sa ton sining internal organs ining life o kung ining ginatawag nga DTX 500. Action Radio. Sige, na-try na ito lahat labuton abi si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kung nalang-alang siya karon na, lompatan kita na ton din sa Action Marlon Hinabiya karon na. May gabi lang kay Christian Lazaro. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami di sa Bye-Bye San Enrique. Tamyaw ko lang kay Namort. Namort ang ngalan niya. Si Mary Jane Salodares man nag-monitor sini Matinion. Siya sini pamilya da sa Pontevedra. Mary Locatinoy, salamat gid. Edwin Teodoro Atilano. Greet lang ko no si Papa Gamay sa Maaw. Gapamati via Akuya Gawatch Live. Okay, salamat. Si Reyna Redondo nag-monitor man. John Arquilasa. Ara si Romwell Lano. May gabi Action Brian. Kag tanan nga nagapamati. Si Supi Ho Vani naman niya. Good evening man. Carol Biacon. Monitor na kami ni sa Silaysor sa fire sa DRRM. Bauti salamat gidra sa inyo. Ano? Si Randy Tambasan Coronel, haiti need pagid ang kwan, need pagid ang reward how, doble naman na ilaswildo. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, maing gabi. Yes, Action Brian, mayong gabi sa aton tagpalamat. Sine gabi, sanambal ko na Sir Kay na in-advance sa imo through text nga muna. Anong game mo sini Sir nga interpretation kapag tratar sining palayag ni Lieutenant Colonel Jovis Pinido nga gintawag yang Bacolod subong Shabolized City pero ang basis niya gali Sir ya kay damo sa accomplishment sa aton sini kapulisan Sir. Any reaction for this Sir? Well, makiling ka nga Shabolized City. In other words, rampant ang presence of illegal drugs sa aton syudad. And kung basihan mo sa documents, data, tungod ang aton kapulisan aggressive sa interrupt. Then, ang volume, in fact, given na ang volume of drugs nga na-confiscate sa bilog nga region, nag-stop ang State of Bacolod. Yes. So, isa na reason, tungod nga aggressive ang aton kapulisan. But it doesn't follow na ang droga very rampant. But kung may ang ilang statistics or ang ilang intelligence network ilang evaluation amo na, then wala kada mahimo. Ang akon lang taw, ang Bacolod City is a transshipment point of illegal drugs. Pwede man, pwede gan. Distribute nga sa ibang LGUs, towns and cities, and even sa ibang provinces. O galing kay... Action Brian, yes. laxity of security measure. Kalaba sa nga ton, Sure line ta? Si naton, seizures naton, from Sumak, boundary na isang bago. Lapot na sa Talisay, rekta-rekta na. Yes. So, ang prevention is better than cure, di ba? Yes. So, ang ginagawa natin, challenge natin ng ating law enforcement unit sa pag-monitor, pagbantay sa source, kung diin galing ang source. But we will support sa ating claims ng kapulisan na sa pagiging ka-reason, basi ka mo users. Pwede man. So, ang ining palayag ni Espinido, hindi dapat naton pag malainon or i-interpret naton abing isa ka malain nga statement, sir, for Bacolod and public officials for Bacolod, sir? O Bacolod? Well, ang problema sa droga, action ba sa aton yan nationwide ni. Kung sa bagay. Oo. And but as la claim nga kulang support sa city government, ang ako lang daw, it's a matter of request ng mayor. Oo, na-mention mo. I don't think na si mayor mabalibad kung may ara sila, may ara siya need
nga kinahanglan support sa city government. Mhm. But for the public to know, ang aton niya may 478,000 a month nga ginahatag sa PCPO. Mhm. Oo. Okay. So matagin pa bati-bati ya kay na ambal yan di man kay nagapangayo gid pero ti a sort of nga ti amo nang need nila gas, salakyan, pagkaon kag reward money for the police nga makadakop sang suspect. Vice. Hindi pwede man ay sa matter of communicating. Mhm. Ako pa sa iya, Ma'am Diset sa kay Mayor, Yes. i-discuss ang iya mga needs. Mhm. So ini sir nga mga kinanglanon subong do ano man na nahat sa way pa nakamuno si Espinido naga-supply gid man taya sang iban sini sir sa siyudad sa Bacolod I mean sa PNP. Well, kaya mo naman yung 478,000 a month ang ginahatag. But si Mayor Bing pala, ako niya paglantaw daw, ang iyang lang ay ng intelligence fund, daw ay gani magamit last year eh. Mhm. So for me, kung i-request na nila, then the Mayor will support them. Mhm. So in short, may sufficiente nga pundong syudad para diri if in case gid man anytime. Yes, correct ang akong na. So, ngayon na siya siguro request siguro audience kay Mayor. Mhm. Okay. Sir, kagabi may statement pagid siya pag-abot niya di kahapon o naligad nga adlaw nga ginatagan niya ultimatum bala sir raw ang mga drug personality nga ra siya nga lista 15 days hasta January 31 nga magkadto sa iya sini nga talatapan. Kung hindi kuno sila magkadto to, may mga actions ini siya nga himuon. Anong pananawan mo sini sir? Well, for me, nakuha na siya ng warning na eh. Stop. Surrender. Surrender and stop. Yes. Or die. Ito mo na niya. Ito mo na statement siya. Pero ti say mo nga answer, okay lang at ti mangin bloody abing operation nga ini kay may statement siya kung bumato ti patay. Di kung mabato kay that's another story. But for me, ako niya tinga Christian kita ya. Yes. So, better reform and stop. Nan, isa man na kapanawagan mo sir, no? Sundon tang panawagan ni Espinido man, no? Kadto na lang kamuto kag mag-untat as earlier abi, ano? Yes, Sandroy. Para amo sina. Anyway, sige. Sir, salamat gyud sa mga time karon nga gabi. Mabuhay ka sir. Thank you sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. So kay Vice Mayor, siya damo ginman dinakpan pulista mo. Third quarter tod sa 2019, nag number 1 ang Bacolod iya kag Negros Occidental. Kon para mo ay lang tod siya bo, way katiting tong Iloilo kag sa Panay area sa dinakpan tani. Ang pamangkot dira, way nagid bala siya botos Panay o kon pigaw lang performance to sa mga pulis Panay. Diri sa aton niya nagporsigido kag nagpaspas gid sa panakop. Amo nang mga palamangkotanon dira mo. So, sa nambala naton, paghambal mo siya bulay, stiyambal to ni Sir gani rampant, lala, madata, duro siya mo, no, sa syudad sa Bacolod. Aminado, acceptable man si Vice Mayor, kasi no siya, tidamo, giman to dakop mo, transient, kuno lagyan ang syudad sa Bacolod. Galing kay paglabot, like example, alin sa Cebu, dalon sa Iloilo, sa Bacolod, pala nadakpan na, that's why ngiti daw diri kuno ang syabogid sa Bacolod, damo ng Botsilingon. Okay, so parte naman niya sa need nga gusto ni Espinido like gas, salakyan, pagkaon, kag reward. Siya kadto lang siya kay Mayor, kay may pundo na da. Kag in fact, kada tuig may 400 plus 478,000 nga funds nga gina-provide ang city to BCPO para ibulig sa ilang sining operation dira mga kaksyon. Basi kulang kay 478,000, ano malang naman sa isa katuig. Ang kinanglan din Espinido, salakyan niya ho. Salakyan, ti pilablang bilis ang salakyan kung tuturo mo, tag 800,000 abi. Gas, ti adlaw nga gas, pila kabilog salakyan, tugungan mo ka gas kung salakyan. So hindi lang guro tag 500,000. Guro kinanglan sang syudad nga maghatag, guro tag 5 milyones a year, guro kulang pa gani. Para gid ma-address taning damo nga syabo diri sa syudad sa Bacolod. Sige, amo na maka-action, at least na kwanta temprano pa si Vice Mayor Elcid Familiaran. Pabuwasan tang iban nga mga politician or mga politiko or mga official diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. Kag iban pagid ang negosyante gani na check man naton nga makakuha man ta sa reaction sila di mo. Kay basi bala mangin isa ini ka hadlang o kon isa ini ka problema,
nga mahadlok na di magsulod ang mga investors bangod sining siya bulized nga city nga statement ni Espinido mga kaksyon. Oo, tikag ang iban pagidira nga mga persona abi nga makatag sang statement or palayag angot sining palayag ba ni Espinido subong iyang nga gabi. Aksyon! Radio! I-try na ito bing Philippine Drug Enforcement Agency. Mamangkot kita bi kay Sir Nicolas Gomez abi kung kumusta na gid bilang Bacolod sa sini nga mga tinion kung droga iyang paghambalan. Kiti daw ka kululbaan, blah da ko kululbaan nga daw ka gakahangawa kita inabalang daw kahaladlukan nga ang natabo sa ibang nga lugar nga ginhalingan ni Espinido basi matabo man diri sa aton. Namo na bla. So kabay pa nga hindi lang. Bisan mismo gani si familiara nagpalayag nga hindi lang dapat ini matabo diri sa aton. Kag kun nga bay si Espinido abi sa mga drug group nga pabati-batian ni Espinido nga mag-surrender or magsungka, makipag-istorya until January 31, tiyang bali familiaran, ti okay, gina basi matuon makasungka, kag makastop ka mo sa inyo sa buluhaton. Pero hindi taman isla matudloan, manti kabalo man tadan sang ilaman nga negosyo na iya mong ila mo, no? Palangabuhian man ang ila, pero galing may biktima sila nga publiko kon mga katawhan, mga kaksyon. Last 8-2 sa aton sila nga pagpangalagad sa mga gabi. So kung malambot na aton ti goods ko na lang alang aksyonan, pabuwasan ta na lang na. Nagaring sinimatinian. Sige. May gabi lang gali sa kay Kuana. Ari pagidang isa naton nga mensahe, no? Biligorio Jasper, no? Good evening, Bright. Tamyaw ko lang gali kon mama nga si J. Biligorio and Papa Ryan Biligorio. Manghod ko nga si Jeanette Biligorio, monitor subong sa barangay Lopizayna, mga kaksyon. Online sa firing line. Sa atong linya, we have Sir Nicolas Gomez, ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Negros Occidental, Bacolod. Sir, good evening. Sir, good evening, sir, and sa imo listeners, good evening. Good to be back, sir. Yes, sir. Salamat sa time. Na-shock kami sining hapon, sir, diri sa Bacolod. Labi na gid sa katapos ng media sang statement ni Lieutenant Colonel Jobe Espinido sang BCP o gintawag niya siya bulized sitting syudad sa Bacolod. Kung drugs ang paghahambalan for 2019 and 2020, this early January, sir, kumusta gid ba lang Bacolod kung drugs ang paghahambalan, sir, illegal drugs? Well, kung on the basis of accomplishments, sir, no, especially sa PNP, makahambal kita, sir, na obviously may sabu pagid sa Bacolod. So may basis man, no, kaya kita naton itong mga accomplishments na ginimo nila, medyo damo-damo maging ang volume mga na-confiscate. Kasi amo na sir, no, ang sitwasyon sa aton sa Bacolod na may mga supplies pagid sa Shabu nga nagakadto diri sa aton. Okay, so klarohon tala bago ko lang interview man si Vice Mayor Elced Familiaran, siya kabalo kang Bacolod o alagyan na di. So meaning wala kita gihapon diri sa natukiban nga laboratorio despite sining tag 18 million pesos, 9.2 million pesos nga dinakpanay, sir. So far, sir, no, sa aton intel reports, wala pa kita nabato ng mga reports na may laboratory diri sa aton, no, may clandestine laboratory. And sa aton tama to ang hambal investment na naging transit point kita, no, sa drug routes, no, from other provinces, for example Cebu, no, kita ang alagian pakadto sa iba man na probinsya sa aton. I see. So meaning may tendency ni sir nga ining kadakpan diri sa aton tani hindi mani nga supply for Bacolod basi para ni sa Panay or din nga area abi galing kay diri lang sila nadakpan bangod sa id-id nga pagbantay sang PNP kag PDEA or CIDG or no nga authorities naton, sir, may posible sina? Posible, sir, pero ang probability, sir, is that kung ari sa Bacolod na ako para din sa Bacolod, usually kung dinahimo kita na transit point from other provinces, for example, kung mahagi siya sa San Carlos or sa iba pa na parte no sa ato sa mga coastal areas, madiretso ni sa pakadto kundi may na forge na iya pakadtuan. Pero na sa aton usually kung ari gid man sa Bacolod siya na nakuha, para gina intended para sa city. Grabe, no? So, speaking of for Bacolod, 18 million pesos, ano kadamo sang users sa Bacolod, sir, man? Doon ko ma-imagine, mag-18 milyones pesos sa isa ka strike, iwas agi na di, pila ka damo gid users sa Bacolod, sir? Well, basis aton sa barangay drug clearing program naton, may surrender. So, we have a number of drug users sa Bacolod
Kay amo gani damo man aton mga surrender sa aton barangay drug clearing program. Okay. So isa man ka basis nga makit-an ta nga damo gid nagausar sa syudad sa Bacolod. That's right, sir. Actually, indicator man na siya inan mga users kay why maging masulod sa aton ang supply kung why demand ri sa aton. Mahulat-hulat man ko tani nga i-declare mga user city Bacolod, no? Drug user city. Tidokal damo na gito. Imagine mo na nalapawan ng isa ka semana, dua ka semana, una 9.2 tapos 18 million pesos. Damo na blado daw ka grabe na gid nga baligyan na isang Shabodri sa aton sa syudad sa Bacolod. Yes, so subong sir, I don't know kung pwede mo na mention si Espinido nag-connect man sa inyo, sir, sa operations or mga binga ginahimo. Well, kay bago pa man siya na in fact first time pa niya na kumbaga appearance sa media. So okay. Hopefully sir mag-call man kami sa mag-courtesy call man kami sa CCPO kung sa iya together with our officer in charge today, for that matter. Kung sa bagay, ang PNP mag-operate with consent gid man sa PDEA, sir, no? Kay kamong lead agency. My coordination mo ginasaan mo sir every anti-drug operations ng PNP. So ma-consider niyo sir nga dako nga bulig. I know the capacity of PDEA, grabe inyo kapasidad, but ang pag-abot ni Espinido diri sa Bacolod dako ini sir nga porsyento nga makabulig pagid para hindi giman naton matapna or ma-neutralized abi o ano nga sitwasyon, mahagan-hagan lang droga sa Bacolod, sir, kag Negros. I really think so, sir. I believe na makabulig. In fact, ito niya presko na ginhimo kay na. So I'm sure na shaken man tong mga organizations na ari subong sa aton na medyo ara sa illegal activities. So in fact sa mga lugar na na-assign na niya, medyo nakauntak man itong problema sa droga after sa mga successful operations na ginhimo niya. So ang statement ni Espinido kay na, sir, daw pwede tumatawag naton nga initial nga eruption abi? Well, ang hambal siya parang ultimatum sa so that's right, sir, no? I mean kung ara ka sa illegal drug activities. Sa ako, for me personally. Yes, sir. Maybe it doesn't matter na kung sino man lang ang nagpatay, kung sino ang mga suspect. The point is that when you are into drug activities, most likely you get killed. You get killed. So, dapat na siguro mag-surrender na para maiwasan to ng mga scenarios na hindi maayos. Okay, para ihogig ka mo tanan, sir. Si Espinido, si Vice Mayor, ikaw, nga kon okay, much better nga mag-surrender mas temprano kay mas malayo ang bloody nga types ang pagpanakop sa mga drugista diri sa Bacolod kag Negros, ano? That is right, sir. Kay kung the fact na hindi ka mag-surrender, then ito sa iba nang bato ka na sa gobyerno. So I mean that's the better option para sa ila na mag-surrender sila. Kay of course hindi man pwede na ang gobyerno ang mag-surrender. Kumbaga, siyempre. So, dapat sila mismo ang mag-volunteer, magbalik sa gobyerno para gani, malikawan natin kung ano mga untoward incidents na natabo. Although hindi man kita naghambal sino kita mismo ang gobyerno nagpatay sila sa ila. But there are concerned citizens na who are desperate enough to see these people roaming around tapos nagabiktima sa mga inosente man na tao. That's why, ano? Kalatabo ni sa iya. I see, sige. With that, sir, salamat sa mga time. Mayang gabi kag mabuhay ka, sir. Yes, sir. Good evening, sir. Thank you very much po. Yes, sir. Thank you. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. So, amo na ang pananawan man sa PDEA mga kaksyon. Tilantawan ta niya kay kung pamatian tang syudad, willing sila nga mag-provide those things abing needed sa BCPO. Ang PDEA ara nagahulat man for the communication abi. Ati kabay pa nga ma-neutralized or anong situation, ma-minimize or maminimal, mahagan-hagan ang illegal nga droga sa syudad sa Bacolod. Kaya ko lang tawan tagid, suliton ko lang 18 million pesos, 9.2 million pesos within siguro mga 4 weeks lang. Amo na kadamo iya sa mga manugsuyop action ulibel sa syudad sa Bacolod mo. So kina-imagine ko mga 10 years starting today, mga 10 years abi, basi madamo na tamakit ang zombies nga nagadlagan sa dalan, kaya nagasunod-sunod sa mga slakyan na. Bangod sang sinuyupay nga hindi basta-basta. Las 8:10 aton pagbalik karon, balita gikan Kapitolyo Provincial. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli.
Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Action! Brian Morden sa Action Firing Line! Firing Line! Action Radio Philippine Standard Time, las 8:20. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sa aton sa nga immune system.
Kamabako ng isa ka immune system sa tawo, malayo nga matapikan gilayon sa anuman nga sa isang balatian. May ara sila subong nga nagapangapi na gid man lang kamo gamit na kita sang kape iya nga may ara sang vitamin D3, Life Extension Vitamin D3 kon Life Extension Coffee Mix mga kaksyon. Pangitaan nyo lang sa mga butika kay nakadamo naman sa naka-avail sila sa nga 10% discount sa ila sa nga produkto. Bisita lang mo dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street sa kilid sina DHL kag sa Pulo-Punta diri mo na ni ang ginatawag yang Lacson Burgos para sa inyo sini nga kahapusan. Lunes to Biyernes, libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon! Radio! Antes sa report ni Action Marlon Hinabiya, may kabilang kay Manong Idilaos dira sa Cane Town, Victorias. Araman si Nene Margin Obero. Pero ako, thanks God, mabait amo ko, 6 years na ako diri sa ila. Manong puli pa ako tani sa mabot na May 20, pero hindi na lang ko magpuli kay hindi na ko makabalik sa amo ko. Sa Kuwait ini, no? Bia Jonathan, good evening man. Edwin Pineda, si Ana Faith Losada. Nene, okay, nabasa ko na kina. Joseph Pacifico, no? Good evening, Exxon Brian. Monitor kami di subong sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Haraman si Rica Joy Campbell, salamat gid. And Mary Ron Amit. Good evening, Exxon Brian. Tamyaw ko lang may gabi, kapulisan sa Morsha Police Station. Especially kay PO3 Siren Bayawa. Diri sa kapihan ni Chay Buging. Salamat gid sa program mo. God bless. Ara na sa subong sa Morsha si Kas Bayawa. Si Jazzy Mine, hello po, good PM here Kuwait. Di po tanong ko lang po, total ban na ba ang Kuwait? Oo, total ban na. Si Zar Rex Usman, salamat man. Si Ras Nangan, hi Bri, monitor lang kami Gonzaga Street, Bacolod City. May gabi lang sa asawa ko na si Teresita Potato. Potato niya, hindi na potato ha. Kativer, Action Bri, alihog lang, mini happy 74th birthday today. Dira sa La Carlota. Bao. Sige, salamat gid si Capital Reports. Dire kita sa balita with Action Marlon. Hinabi Action Mar, mayong gabi. Action na Bray, nag-umpisa na sa pagpalagad bilang bagong alkalde kag bagong vice alkalde. Sanday Dr. Rex Salandoon kag David Dabaga Jr. sa syudad sa La Carlota. Bisan bang Blanco sa gyapon kag bakante ang number 10 councilor sang syudad kay wala pa ini madesisyonan kay may ara sang proseso nga ginasunod Action na Bray pananglit nga may ara sang bakanting posisyon. Sa sining senaryo ang basihan Action Bray sunod sa kay acting Governor Jeffrey Ferrer amo ang nagtaliwan nga si Mayor Luis Jackie Halanduni. Amo to masihan kung ano, may partido sa Uruguay. Political party. Political party. Como kay ang iya sa nga political party, aliado sila nga duwan ni Ferrer sa bahin sang ang national political party nila NUP. No, National Unity Party. National na sa. Ang sa lokal naman yap naman sila sa bahin sang UNEGA. Okay. NUP UNEGA. So may dako nga papel sa desisyon dira Action Bray ang ila sa nga partido. Pero sa tradisyon dira sa bahin sang La Carlota or 4th District, ginakuha na Action Bray sang pag respetar ang pamilya sang nagtaliwan. So matabo mangkoton ni Ferrer ang pamilya Halanduni kon luyag nila nga mahalin sila mismo. Sa konsyal na ibutang. Oo. Number 10 councilor subong ang bakante mo. Kung luyag sa pamilya Halandone, nga halin sila miyembro pamilya ng utang, respetahon na laban-laban naman ang matabo. Correct gina. Pero kung hindi ba sila luyag sa Bray, ang NUP ma-meeting naman. Ang NUP may istoryahan na iti sinong pwede ta ma-rekomendar. Pag may ngalan na nga i-recommend, dim approve naman na, formalidad na lang nga aprobahan ni Governor Eugenio Sibong Lacson. Ang i-recommendar nila Action Mar bisan wala kaagi papili da nga napierde basta ila political party nila. Yes. Basta ila Action Mar recommend. Pero ang number 11 da naka-ready lang na siya. Ang number 11 ara lang ya. Hindi po silingon nga masaka man sa kay hasta lang sa pulo Action Mar ang councilor sang syudad sang La Carlota. So number 11 hindi nila kalyado. Ang number 11 Action Bray gincheck ko lain ng partido ng partido bala sa una ni Estrada bla PM. Partido ng Masang Pilipino. Okay. Ang number 11.
Ang number 10, nagsaka si Councilor Arnaldo Miravalles. Why sa National Political Party, pro-local mayara sa May local aliado siya. man, Yunega man. Yunega. Ang number 10. So saka sa number 9, ang number 10 mabakante. Halos majority ang sumbray in UP man. From number si David Baga in UP man saka sa Vice Mayor. Ang number 2 Richard Benedicto in UP. Amalia Aguirre, Jose Luis Salandone, Julius Martin Asistio in UP na sila tanan. Si Jezreel Emoltorio, lain ang partido. Ang ika-7 nga sumay ika-6 na Siriaco siya in UP Mangyapon. UP Mangyapon. Oo. Ang si Manuel Badillo independent isa lang. Si Demijan Honrado former mayor man aliado man sang NUP. Ti kay Carlo, tayo mo. Home inaablayan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Yes, Action Baray. So laton tadi kay ang target nila hindi matapos gaman ang bulan sang Enero kasi first week sang Pebrero ang Baray makaara may pwede na sila mahingadlan na. Mapulos bilang bag-o nga number 10 councilor sa siyudad sa La Carlota. By the way, Aris Bacolod sa Barangay Bata. Ang haya pa ni Halandone. Pero siya why pa ma-schedule ang kwan? Why pa ma-announce ang schedule? Cremate ini section mar hasta pa subong ang kwan? Hasta pa subong Wednesday. So ang public viewing. Okay. Hasta pa subong Wednesday ang public viewing. Why pa info from family kung anong planos bangkay, why pa date kung saan ang lubong. Okay. So amo na nahulaton ni Ferrer pagkatapos lubong ro istoryahon ni Ferrer ang pamilya. Respeto sa pamilya. Yes. Yari si Acting Governor Jeffrey Ferrer. Actually, ang vacancy na may succession So, makulang ang isa ka councilor. Ang kulang nila, kay ang cause sang vacancy is the members ang NUP, which is ako ang provincial chairman and president sa Unega man si Mayor Jackie. Ang tradition, we will respect the decision of the family. I-consultahon ta na yung pamilya, bakit may i-recommend sila. And then after that, kung magsiling naman lang daw, hindi naman lang sila interested, well, that's the time ng mga elders namin sa La Carlota, gamitin kami na kung sino ang i-appoint. Kaya si Governor, sina ma-appoint mo. Upon recommendation, siyang party. Siguro tagaan ta may ang family sa ilang kalisod. So end of the month, mabalaan. So nabaray acting Governor Jeffrey Ferrer. No, so lato tadi kung nasano ang desisyon sang NUP yun naga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Alin sa kay 5820, dali gid lang mega panawag. Good evening Action Brian, dapat sa mga dealers ang bato or shabu. Amo na ang silutan panitan kag kilawon paita diha Bacolod daghan adik. Hala patyon kamo ni Espinido. Si Boy ni sang Valle Hermoso Oriental kusog kayong Action Radio dirhe. Tungang gabi may linog pero pagsiga sa suga untat linog. Murag lahi naman na imuhado unsa linuga na imuhado Action Bri, ask lang ko kung papag PNPA graduate si Espinido o criminology, 4-year course graduate siya kay daw wala siya na sang kaalam magsabat sa mga interview sa iya. Daw ay hindi. Why man taga basihan dira kon PNPA siya kon criminology mo. Okay naman tong sabat niya. Para sa akon, to goods naman to yan, ang sabat ni Espinido. Kabalo kang mga PNP naton, why na sila, kaya isa pa hindi sa spokesperson. Kaya ang spokesperson niya sang PNP Action Oliver, ginapili mo na nila mo. Pareho kay Lieutenant Colonel Ariel Pico. Kita mo, pasabton mo Pico, ya porte. Tiyan mo ng designation, niya mo ginatag siya. This is Espinido, yan hindi sa spokesperson. Galing kiti deputy siya for operation, pwede siya kasabat sa palamakutanon sa media. So, okay, pero gina-acceptar ko ng imong nga imong text diri sa aton. Pero sorry, gid ang iban daw na ko mabasa kay daw kapigaw. Daw kalainan ko magbasa. Tikal, ano to man? Dinto dapit man. Wala man na huya. Ngayo reward gali police.
3,000, 30,000. Oh. Utod, dali gilang dinatuman. Kimi gatawag abi. Oh, hindi magtika, di magtikal, hindi magtawag be. Doble na ila sweldo. Challenge ko siya, Paul. Pupusasan. Involved man sa droga. Hambalon siya, Duterte. Do ka kwa na ginisang text mo. I'm sorry. Good evening, Action Brian. Tamyaw ko lang si Mama Ronel nga nagalain pamatsyag subong kay Mama muna kag pamilya lang namon salamat gid. Anong mapamilya? Action Bri, dang mo dakop siya bo wala untat sulod Japon. Good evening, tama gid si Espinido. Damo gid malayas politiko diri sa probinsya kag Bacolod. Oh, lamantayan ta na ya. Kung sino ang magkaladula, dito sila na to. Action na, Bri. Evening. Tamyaw ko lang maukod mo nga mga tagpalamati. Mr. kag Mrs. Elvis Dora Patigas. Barangay Sumagro, si Junto Cabrillos. Nanay Richel Tatay Tidirhida sang Valladolid. Sige, last 8:32 mag-aksyon. Mga commercial ko kadali. Pagbalik naton, may ara kita sang tawgan. Ano? Inireklamo sa isa ka naganegosyo batok sa isa ka kapitan dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest.
We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Radio Philippine Standard Time, las 8:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad mga kaaksyon. This time ginadulong naton sa ang aton sinibalitan dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaaksyon ha. Pampaligo naton mo ning namigid makinis nga kutis pagkatapos dula sang katol-katol plus pagid mga kaaksyon nga padulaon niya baho mo kag kaspa mo. Zanton Plus Herbal Soap. Standby lang action day la kay gina-try naman contact ni Matinion ang ang isa ka residente sa isa ka barangay diri sa Bacolod nga may ireklamo ini siya. Gina-contact na aksyonan si Matinan. May gabi lang sa kay Sir Imbong Diocampo, Jesselyn Andrada Tiangson, araman si Roby Rosme, Valencia Kenneth, Taj Yona Ruiz Amar, si Sherilyn Oro Javier, naga-monitor subong, tamyaw ilang kuno happy birthday, hinablos niya si Patrick Ledesma Oro, and Jack Balaan, Brillantes family, Lini Agustin Orexogon, Lula Consing sa Mandalagan, and ang iban pa. Sige. Karonon ka ng iban karon na. Si Bernie Carpio, good evening man, mga kaaksyon. Las 8:38, daligid lang ha. Online sa Firing Line. Kay mayara kita sang bisita sa aton sining linya. Gusto niya lang magpalabot sa iya sinireklamo diri sa Action Radio Bacolod. Sa aton nga linya, i-correct lang ko kondrong ko, Mr. Brian Banghina. Sir, good evening. Mayong gabi, Sir Brian. Pariyo tangalan gali no to kayo ano. Brian, ano pilido mo gali, sir? Banggiran. Taga din nga nagigaw, sir? Sa Barangay Pilisa. Sige. Live kita karon sir I-remind ta lang ka Action Radio Bacolod sa Action Firing Line. Sir, anong imo sining nga reklamo, sir? Kag sinong ginareklamo mo, sir? Ang akon bila complaint ni bila sir sa regarding sa barangay clearance, bali business to operate bila kay may ari ko diri nga frozen food sa akon nga duta nga ginbakal. Ti ang akon tani nga complaint naman nga wala ko gin-issuean ni Kap sang barangay clearance nga business to operate bala raw. You are referring to Kapitan? Kapitan Ramon Arden, ang amon din nga kapitan la. Isang barangay Felisa? Oo, sir. Okay. Soliton ko lang. Sir, nakabakal ka lute, di na siya dapit dira sa barangay Felisa, sir? Sa diri lang sa may Bangga Tutong 3 at ubang bala sang kuan sang basketbulan gidla nga subong market na. Barangga Tutong gali dira ka sa may pasulod dira handumanan. Sir. Okay. Hindi ka didto sa may proper mismo gali sang barangay Felisa. Hindi. Okay, bali diri lang kami sa may Bangga Tutong. Okay, Barangga Tutong. Ang nabakal mo ng alute, sir, ano na kada concern man? Gamay lang man, mga 100 square meters siguro, kulang-kulang muna. Tapos, pero may store ko nga ara sa Tubang, nga ginbutangan ko store. So may store ka dang baligya mo sa store mo? Mga frozen foods. Mga frozen foods, magambal kita mga frozen foods, ni mga manok, mga karne ng baboy, hotdog, mamusina. Oo, muna sir. Okay, so ini nga negosyo, kinanglan kwaan gid sang barangay clearance. Oo. Nang business to operate bila sir, bali kada tuig ko nagakuha. Pila ka nakatuig sir nga negosyo mo sini? Sa store ko nga dito,
ginsaylo na sa sir mo pero ara lang ko da sa unahan sa una dira ko gabligya man daw mga duwa lang kabalayang lang at 3. Bali mga 5 sarang-sarang 5. So, sa 5 ka tuig mo na nga nagano negosyo sini, nagakakuha ka man to sang business to operate man. Oo, sir. Oo. Pero hindi Subong sa lang gid nga tuig nga wala ko kakwa. wala ka kuha, pero lain to yung lugar o amo man nagyapon. Amo man gyapon sir, bali duwa lang ka langat, duwa lang ka kay Garkila ko to sang una mo. Sa una kong store, garinta lang ko to. Oh, subong tani daw ka okay na kay ikaw na gidyan tag-iya, di ka na magrenta pa. Oo, amo na ganita ni akong giningagaw lang naka-down ko sa duta, nagbakal ko para maka sayo yun ko baligya bla sir ako. Okay, saan ka sa nakadto sa barangay? Nagkadto ko pit sa size to bla mo, size January 6 ini nga tuig. Tapos Na para tani mag-request ko sang barangay clearance. Kaso lang ang rason una ni Kap Sakon nga kinanlan ko kulong magkuha sang certification dito sa ginbaklan ko kalote kung pwede ko dara makabaligya sang kuan sang frozen foods. Dali Kay may ara na ta kuno nga one market nga ambalya sa amon may one market nang kuno nga dira nga sa atubang ko na. Nga dapat ang mga wet products dira na. Okay. Sa akon bla sir nga pagkabalo kung sa akon lang gid sir nga pagintindi. Nga kung nagbakal ka sang duta siguro kag negosyohan mo sang luyag mo nga negosyo basta wala ka lang nga gabayular sa barangay o kung sa syudad, why man siguro da problema. Siyempre. Kaya permit gabayad ka man permit gabayad man ang ganegosyo. Kaya isa pa nga malisensya kapato sang inbaklan mo lote kay hindi naman na iya. Galibo ganing ulo ko kung ano tong niatag sa akon nga clearance sang nagbaligya lote sa akon. Pero di ba out na siya kay pagusto ka na diyan negosyo kay mo na lote, di ba na? Luwas lang kung may ginabayular ka dati mo na siguro hindi pwede. So isay na karason nga mangayo ka certificate talento sa tagyasang lote. Di kay bayad mo naman to, ay naman to siya. Pareho na abla na bakal ka sa SM pagpuli ko tinong labot sa SM sang bayo binakal ko man. No mo na abla na. Galibugan ang ulo ko sin kumakadto ko to ba si kadlawan ko to blaw. Tapos ang isa pang ito karason nga ni sir no ganito? May due to sanitary purposes. Nga kung may maglabay nga tracking, may mga gakaladagdag nga ang IPM bala na saraw kay dire kuan na di mo nang pakato sa baryo Pilisa to alagyan sang kuan sang basura na blang tracking. Ti karon sambal ko man siya nagambal man ko kay Kap nga siguro Kap ang sanitary purposes na iya, ang health sanitary niya siguro maka-decide kung tugutan niya kung tinlo daw o iggo da nga akong baligya o kung prone ako sa mga iggo dira nga galabay. Mga virus. Hindi man siguro ang barangay is pagkabalo ko ma-issue lang yan sang barangay permit to operate bala na yung sanitary dira kung tugta niya ko kung makapasar ko. Suliton to sir, ano gidyang kwaon mo, barangay clearance or barangay business auto operate? Barangay clearance. Business to operate. Business to operate na sa may naka-state ginadadayon sir nga business to operate kay panigana na kunta ni Bla sir kay may tuyo ko nga ma-process sa syudad. So, hindi ko ka-process kay anong ipakita ko kag nagaisip ko sir nga kung maglibot ang city legal kag way ko ipakita nga maski ano nga papel nga alin sa barangay obligado ko nga manara. So in short, subong, wala ka nakakuha sang business permit diri sa one-stop shop. Sir, hello. Why ka nakakuha business permit subong diri sa Bacolod City Hall? Why pa sir kay kinanlanon ko ang kuan barangay clearance. So ang pinaka simple sila sa barangay clearance lang kay doon ako nabudlayan man ko mamati nga may mga business to operate. Butanggi man na mo kung anong ang barangay clearance anong purpose abi for employment, for amoni, for school, kung ano nga situation. So imo barangay clearance para magkuha ka sang business permit sa city. Para mas mapos aton ano kay karon magdululubli kita now. So nagabaligya ka man gyapon na subong. Sir, nagabaligya lang ko pero nga kon nga pagkuan nga basi nakulbaan ko lang ako maglibot ang mga city legal bala. Kagway ko ipakita nga papel. So ang ako nga ginimo nga kadua sir nagkadto ko kay Kapliwat nagubra ko sang formal letter. Letter nga para
state man ang rason, state ko ang rason ko kung nga hindi ako maisuan. Kag state man tani bala kun nga hindi ako maisuan. Para kung maglibot ang city legal, mayara ko ipakita nga papel nga ari ang rason ni kapo nga hindi ako pag-isuan sa barangay clearance. Okay. Suliton Gani kaya ang rason, why man sir gin receive sir? Why man gin receive o kung tani maski receive na lang may hawid lang ko blay pakita total hindi mo nagid man ko pag-isuan barangay clearance depende na siguro sa city legal nga kung maglibot sila kung ukiyan nila nga mo sini. Amo na gani ambal tauna kuha ka barangay clearance. Paglambot mo na sa syudad, may city health kita, may fire kita, ano pag inidra nga mga agencies ng gobyerno, sila na makadetermine si Wuda kung hatagan ka o kung hindi. No? So ang barangay, maghatag lamang sa barangay clearance daw mo sina. No? So, amo na sir, kung pa yung chindi sir, dapat. Kaya mo gimanan dapat ang proseso mo. So kung maghambal karon ang City Health Office nga amo na sanitary mo da medyo problema, so way kagid mahimo. Dira, pwede man nga si Kapitan Abi maka-endorse sa imo sa sanitary please check sang iya sini nga negosyo kay ti for human kuanimo consumption ini basi delikado mahigko ini pwede gid si Kapitan makahutik sa City Health Office Abi. Pero ang City Health gyapon makadeterminar sina no sa aton sini nga pag-insyende. So aside sa sina sir, ano pa gining iban nga rason ni Kapitan namo to ang sanitary nang imo sini nga ka-certificate halin sa tagiya sang owner nga ginbaklan mo, ang isa gin mention mo kagina tong party sa one stop one merkado one market. Kaya ang una gina sir, why pa ko ka start dira baligya iya sa akong store. Nagambal na sikap nga tanan nga wet products, tanan utan, gabligya ka man utan, gabligya ka frozen food. Dito na sa one market nga dira. Tingbon gid. Ti galing siling ko siya kap kanugon man niya sa akon nga kuan nga ginbakal nga duta. Nga nadawnan ko nakadako na sang down ko. Kag ti masaylo ko dira kag markila ko anon ko tong lutian ko. Nga ginbakal. Kagara lang man bla sir sa atubang sang market lang man, market man nga dira. Sisiling ko hindi ko ya magupo dito kap. Dire lang ko sa akon nga store. Do mo sinagali. Oo. So magluwasin ng tatlong rason niya no pagidang iban ayhan nga sa likod nga makitaan mo de nga di ka pagpasugtan gan clearance. Why na sir nga no amo nag-answer antes ko nagsadya da kadto sa inyo kagina nga wala man ko ka da kagina nag-istorya lang ko kay Ma'am Anda kagina. Nagbasa man ko sir sang kwan sang siling ko kay base bala magkadto ko da kag sala man lang ko gali. Nagbasa ko sang iya ka Code of Conduct bala, sang Ethical Standard for Public Officials and Employees. Ara na sa Republic Act 6713. Dito ko sir nakita sir nga para ako nan lang para mabalan ko man akong diretso sa legal nga pamagi. Kag diri nakita ko ya sir nga may mga grounds kag illegal action ang isa ka official sang barangay. Okay, naintindihan naton ina. No? So, ang imo reklamo subong nga gabi, i-keep tani anay subong nga gabi. No? So, try naton nga malabot buwa si Kapitan Ramon Monadia. No? Ramon Hardin, ang asawa si mo asawa na mo si Monadia Galiya. Oo. Ramon Hardin, sang Barangay Felisa. Basi nagamonitor man si Kapitan Subong, feel free lang makakontakt diri sa aton sa 4343861. Kay para masabat naman yung pamangkot ni Sir sa party sa iya sining kwan kiti negosyo ini mo kinanglanon tanis barangay ta negosyo. Kay kun way ta negosyo anong income sang barangay pareho sang barangay clearance nga ginahambal sidula amo ning income sa barangay Sige sir. So far amo mala nang reklamo mo sir no? Sir, ako na mo lang gid sir nga para makadiretso nako maka-process ko bla sa dasol ng mga sinimana sa city. Ang business permit nga formal bla. Sige. Pamatilan na sir kay try ginaton nga malambot si Kapitan Buas kuanta sa sang reaction kag ipamangkot ta nito sa business sa may permits and licensing division kung anong dapat nga himuon mo dira sir para at least pero nakakadto ka na to sa kay Madam Rayos. Sir? Nakakadto ka na to sa kwan sa Permits and Licensing Division kay nangonsiho ka to? Why pa sir kay may ang ginauna ko gid na yang kwan.
ang business permit, ang Barangay clearance. Aha. kay may nabalaan ko nga may ara na yan sa NGC subong yang ng one-stop shop bala raw. Nga kung magdira ka magagi daw dasig na lang bala. Amo na ang ako na advice subong nga gabi sa imo kadto kay Ma'am Rayos abi sa may permits and licensing division mangonsiho kato siya kay siya gini may ideya. Try Sige, sir. kadto siya Si boss. Ma'am Rayo sa ano na sir nga department? Permits and licensing division. Sige sir. Kadto mangonsiho kato kung ano nga ground abi nga pwede himuon mo. I mean anong himuon mo angay sini kung balido bla ang pila ka mga reasons ni Kapitan Hardin sini kung hindi gid man tawag kaliwat diri kay action na andri sa aton sa Action Radio kay para ipalabot talma mangkot pagitadugang ibalo regarding sini sir sa imo sining reklamo. Oo. Sige sir. Sige. Sir Bryce, salamat mayong gabi. Mayong gabi man. Salamat kidliwat sir. Yes sir. Thank you sir. Thank you sir. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Okay, pamatian tas kapitana, buwasa, kay ato mga rason i-reserve sa to anay kung matuod ato, no? So, ginabaton tato nga mga palayag sang tagreklamo. Pamatian taman ang side ni Kapitan Ramon Hardin Buwas Ngadlaw sang Barangay Filisa. Kaya magambal kita negosyante, dapat ya amumahon tani sila, no? Kaya ti negosyo gani mo. Amo ni ang gabulig nga mapa-income ang imo sini nga barangay sa mga negosyo, mga kaksyon. Sige, dali gid lang sa aton sini nga mga utodo baw ari ng pinakabag-o nga pinaka-epektibo ho nga herbal supplement amo ning ginatawag nga Evergreen herbal capsule. Nagabulig limpyo ho, pabakod ka nagabalanse sa mga sistema sang inyo dira nga lawas, mga kaksyon. Ano ang epekto sang Evergreen herbal capsule kung gamiton mo? Ang sobra nga ginabuhinan o kung ang sobra ginabuhinan niya kag ang kulang ginadugangan niya. Ano mga sobra nga dapat buhinan kabangdanan sang balatian? Amo ning sobra nga sugar nga nagresulta sang diabetes man. Ang diabetes nga ti may komplikasyon ina pila ka adlaw. Ang sobra nga kolesterol sa lawas ng tao, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga fats o kontambok, sobra nga creatinine makaksyon, sobra nga acid kag constipation kag iban pa. So init tanan masabat sang Evergreen Live o kon herbal capsule kay ini may vitamin A, may ara sang B vitamins makon vitamin B, vitamin C, E kag potassium lakip ng iron sining Evergreen herbal capsule, mga kaksyon. Sige, babosan ko na aksyonan no ang nagkadto diri sa imo kag nagreklamo. Good evening, Action Radio. Bagay na sa mga amo nga nagpatay sa OFW, patsyon mana sang amat-amat kung ano ang ginhimo nila sa pagpatay sang Pinay, amo mana ang himuon sa ila, demonyo sila gin sa barangay Sibukawan, Isabela niya. Kaakig yaw. Siyempre, sinong di mga akig yung mga Pinay, pinatay sang ibanto nga mga tao. Good evening, Action Bri. Gapamatigig kami kadagabi sa imo program, Action Firing Line. Okay, salamat gid kanami kuno sang issue. Bao. Tamyo lang kuno si Hinardino family. O kon ang Hinardino family kauntaw kaniete dani kag si kag paglinawan kag sa tanan nga mga bipat, no? Barangay Bunga Garayong niya sang Purok Maisan Barangay Bunga DSB. Salamat sa inyo sini nga pag monitor sa Action Del pabasanta na lang ano. Action Brian, monitor lang kami di. Families Piso, Choy Piriyong, Espanyola, Chay Tima, Espiso, Conoleya. Salamat, gid Solid Action Radio. Action Brian, may negosyo da si Kap sa barangay. Do abot sa aksyonan. Wik balo? Masimin. Action Brian, hapos lang. Nadulaon ng Shabu ang ma-recover, haluan hilo, ibaligya liwat para ubos patay user. Di wala na may mabakaluntat na yun. Perti pa giningyaw. Good evening, Action Bri. Okay na si Spinido para wala na adik si Balwig ni. Sadya gini. Kadamo sa nagapabor. May hindi man pabor kay Spinido, mga kaksyon. Ari pa di sa Piak Heaven. Good evening. Raman si daligid lang Christine Galoyo. Good evening, Action Brian. May lang pagpamati, family ko sa La Castellana. Sila ni Choy Calbo, Dandoy, Tito Binsing or Bining, Dizon, family Aloro.
Salamat gid sa pag-monitor. And Girly May Atong Salazar, Bernie Carpio, good evening, Action Bry. Ang drug madula kay mga lispo sa Bacolod. Upod ko sa Chief Engineer iya sa awa diri sa Mansilingan subdivision. Kada past 12 ng gabi, gagwa sa gate may nagadulong nga auto. Gali ka? Okay. Galing kita yung ginadulong to. Basi pagkaon to. Si Sir Levi Balasa, nagamonitor man. Roy Olaguer, salamat man. Libot-libot lang ng drug sa Bacolod. Kaya ang damo, Alagyan, Tabok, Baybay, Pulupandan, Gimaras, Escalante, Tabuelan, San Carlos, Toledo, Gihulngan, Bato, Dumaguete, Tampi, angay gidtanan nga bantayan sa Pantalan, sir. Si Manong Eddie Jones Kalinaw, mangkot lang sa mga price ang market o tanon. Panakot, isda daw kamahal na gid panakot. Ara sa Action Radio, da mayara tada bago nga pinaka-latest nga presyo. Roy Oliger, liwat nagamonitor sa Olongapo. Si Action Percival Villamor, nagamonitor man. Salamat gid sa pag-monitor. Grace Foss, ma'am, good evening. Ray Go, no, salamat sa pag-monitor. Regards lang kay Colonel Espinido. Sir, salamat gid. Mapag-greet mata kag Pama family sa Barangay Felisa. Oy, kumusta ni si Tita Daping man? Tita Daping Pama, Tris Fuentes, Maria Fe. Amo ni pamilya yan ha? Salamat sa pag-monitor. Ikaw kilala mo ni. Okay. Salamat gid na sa inyo sa pag-monitor. Si Magbanwa Jose nag-monitor man. Action Bias lang ko sa Basiwa, taking over na ka Prime Water ni Villar. Diyos ko Lord, tani hindi lang kay wala mana Japon pagbag-o. Amakon mo na. Way pa. Damo pa din sa mga sektor nga nagakontra. Christian Lazaro, good evening Brian. Monitor lang ko diya. Tabaw, bye-bye sa Enrique. Tamyaw ko lang kay Mamort. So di si Mamort man. Salamat gid sa pag-monitor. Ang classmate ni Actionan, pag-greet niya ko, no? Hindi kayo kilala kong Pama. Kabalo kong kilala kong mga Pama. Bata, Daping is Pama, di ba? Rofina Alfire, gamonitor gida. Si John Matoliano. Good evening, Bri. More power, Action Radio. Number sa pagdulong sang nag-una nga balita. Salamat madamo sang inyo serbisyo. Sige, salamat. Jacob Ravena, good evening, Action Brian. Avid listener mo, wala absent sa program Action Firing Line, Paglaong Village, Barangay Mansilingan. God bless, thank you so much. Sige, pag ibandi sa piyak ko, uson ko lang ni oras sa tulotamyaw, kay wala nagimenta oras kay na sa aton sining pagpangalagad. Action Brian, good evening. Ang one market nga lot daw iya na sang kapitan ginaparentya. Kay one time, ginreklamo man siya sa pihak nga station. Tiyan mo na. Kaginay na mangkot kung tagreklamo mo kung anong sa likod pag sini. Action Bright, good evening. Pakadlawa naman ang ginapakadlaw mga gapanuya nga pangadlaw kay namian ko daan nga kadlaw mo. Aryo? Tuntogid sa imo yan, no? Nga nadula ato. So, pindot. Ano tabo sa konding ano man? May nagpindot nga lain na. Daligid lang. Di na magana. Sige. Wala kita sa higaw pang oras makaksyon sa aton sining pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason upod sa Action El Rey Dotilios. Sa News Center, we have Action Ann Defensor, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, mga kaaksyon. And ninyo naman nabatiyan ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line, maghilibati tabuas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. Serbisyo Publiko. Action Radio. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio.
Casting Company sa balita. Komentaryo. Issue. Casting Company sa balita. Komentaryo.